Ungka flyover kinahanglan ipaidalom sa bridge load testing suno sa chairman sang Committee on Transportation sang Iloilo sang Guniang Panlalawigan. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Matapos nga ginanunsyar sang Department of Public Works and Highways nga wala na nakitaan sang vertical displacement ang poste o kon Pier 4, 5 kag 6 sa Ungka flyover. Base sa ilang monitoring, ginpahayag ni Iloilo Sangguniang Panlalawigan Committee on Transportation Chair, Board Member Ramon Soliano, nga dapat ipaidalom sa bridge load testing ang Ungka flyover agud masiguro nga wala na nagausmod. Gid-reinforce na ina siya sa jet routing pero wala pa natistingan nga magyan na. Kasi ang nga diferensya nga daan ang grabe ang pag-down sang Pier 4, 5 and 6. So may dako iya displacement. So amo na bala pati kun gamay lang nga movement pero magkaradagdag na ang girder naton. Dugang pa sini dapat siguraduhon sang DPWH nga hilway sa peligro ang Ungka flyover antes buksan sa publiko. Sa subong niya siguro na bal nila nga wala sang displacement kasi wala magaring sang extra load. Ang load niya ang structure lang. Pero amo na bala release to be maninag-yapon. Sa subong nagahulat pa sila sang update angot sa ginaduso nga legislative kag Senate inquiry sa Ungka kag Aganan flyover. Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang, One Western Visayas.